permilang hulong akon ulo sang nagtesting man ako DTX Coffee Mix panami gid sang pamatyag nadula na ang hulong sang akon ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix sa mga butika. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 10 after 1 week namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C sa mga butika. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer, hindi gid ko makakaon sang sakto permilang ko gasuka. Ginpainom ko sang may pisi sang akon mama buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya, tipo gid katama. Mighty C sa mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mag-Sporebiotics! Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:34. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon sa musika, kampyon sa komentaryo, kampyon sa serbisyo publiko. Bande
K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. El Castigador. El Castigador. Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador. Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador. Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. El Castigador. El Castigador. El Castigador. Maayong hapon, Iloilo. Magandang hapon, Pilipinas. Good afternoon, world. Welcome na sa pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Huwebes kitang adlaw, Pebrero 20, 2025. Kumusta na ang aton mga pinalangga kag mga suki nga matag palamati sa bilog nga syudad kag probinsya sang Iloilo. Subuman sa aton nga mga followers sa bilog nga pungsod Pilipinas, sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton nga official Facebook page sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kag subuman sa aton sining pagpalayag sa kahanginan sa 88.7 sa lilisuan sa inyong mga radyo sa FM band. Sa karong edisyon sa aton nga pagpangalagad, mangin kaupod ninyo sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko sa ngalan ni K5 Enrico Zurita Jr. Ini naman ang inyong alagad K5 Sunny Sarabia Punay. Tutob kita alasay subong kasisidmon mga biyan sa pagdulong sa inyo sa mga talalupang doon na mga balita, lokal, national, international, kag iban pa nga mga information diri sa aton nga palatuntunan. Pila na lamang maabyan kaadlaw ang nabilin, no? Kag tigpas na naman ang bulan sa Pebrero. Dugay-dugay Marso na kita, no? 8 na lang kadlaw. Kaya ang Pebrero maabyan 28 ka adlaw. 8 days na lang ang nabilin. After that, Marso na kita. Amat-amat naman mag-antos naman kita sa tuman nga kainit sang tsimpo. Bakit summer na? Kaga speaking of summer, speaking of mainit ang tsimpo mga biyan, halong gid kita ha. Kay sa gihapon madamo kita sang mga posible magakatabo, no, mga sunog. Kiti ang bulan sa Marso, Fire Prevention Month. Ang sunog hindi lang nagaluntad sa tiyon sang mainit ang tsimpo, summer, bisan nga maulanon ang tsimpo may nagaluntad nga sunog. Bisan ano man nga bulan, no, may nagaluntad nga sunog. Pero kay kumo mala ang tanan kun summer, madali lang bala magtuhaw ang kalayo, no. Madasig magmakot kag maglapta. Muna nga ang Marso ina sa ulog ang Fire Prevention Month. But hindi lang kita sa Marso maghalong sa kalayo, kundi bisan anuman nga adlaw sa bilog nga tuig dapat gid nga aton halungan. Oras
naton maabyan alas 4:40 na. Ining bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sang DTX sa Coffee Mix. Sa mga luyag magpangapi bla mahilig magpangapi. Diri na kamo sa Clinical DTX Coffee Mix. Kay ang kaping healthy naka-detox ka na, nakakapi ka pa. Why niya mabyan sang kontra bisan pa may diabetes ka? Kahit naga-control ini gani sa aton sining blood sugar. Naga-detox sang sobra-sobra, no? Nga mga toxin sa aton lawas, gina-normalize niya para mabyan nga malikaw kita sa mga balatian. Ginapagawa niya, no, ang mga higo sa aton sining lawas para mabyan nga mangin maayo ang aton sining health. Pati kung mahigko aton sining lawas mabyan, dira nag-umpisa ang mga balatian. Yan mo na, no, kung mag-inom kita sang DTX Coffee Mix, so nagapangapi ka na, may detox ka pa. Sundin ka pa. Ang Clinical DTX Coffee Mix mabyan mabakal sa Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Diri kita sa may Ingod Langgid sang Robinson's Place kag subuman sa iban nga mga lugar. O diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Pwede man kamo makabakal sina sa mga butika. Kay ang Clinical DTX Coffee Mix barato na manamit pa. Sa aton mga biyan, mga talulupang doon nga mga balita. Unaon natin mabyan ang ato siling nga pagpasiplat sa mga balita nasyonal. May ara na mabyan sa magapungko nga bag-ong secretary sang Presidential Communications Office o kon PCO. Ini matapos mabyan nga nag-announce si Secretary Cesar Chavez nga ini siya ang mag-resign effective February 28. So, Pebrero 28. So, ang effectivity sa sining resignation, ang iya resignation is submit niya kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang Pebrero 5. Ang rason din mabyan ni Secretary Chavez nga waay niya kuno malabot ang gina-expectar sa iya nga trabaho bilang tiglikom sang PCO. Sigon ginkulabos alias ni mabyan nga pag serbisyo sa nasabit nga opisina. Kaya nga malabot ang gina-expectar sa iya bilang PCO head sang palasyo sang Malacañang. Ang bag-o subong igabulo sa iya mabyan isa man ka anay journalist nga si G. Ruiz. So, si Cesar Chavez isa man ni mabyan ka broadcaster, no? At ang magabulo sa iya isa man ka anay broadcast journalist nga si G. Ruiz. So mag-umpisa ni mabyan after nga ini siya ang formal nga appoint, no, ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa pihak kabahin mabyan ang aton sining nga mga leaderes, no, sang Kamara de Representantes ang nagpakamalaot sa sining tuyo ni Vice President Sara Duterte nga punggan ang impeachment trial
pinagi sa pagpadulong, no? Pagdangop sa Korte Suprema para hingion mabyan nga pagwa sang TRO nga magapugong sa impeachment trial para nga manduan sang Korte Suprema ang Senado nga untatan ang impeachment trial kay VP Sara bawod mabyan sa pila sa mga technicalities, no? Sa ila dira mabyan nga ginsambit sa ila sini nga petisyon. Ihambal sang House leaders sa ini mabyan ka hayag o nga pagpugong para nga matapna or mauntat ang pag-usisa kag pagbusisi sang mga ebidensya angot sa mga akusasyon batok sa iya. Kay una diri mabyan hambal gani ni VP Sara nga gina-welcome niya, no, ang impeachment kay para masabat niya man kag matubang niya kag siya mismo ang makapathag sang mga ginaakusar sa iya angot sa ginapahayag nga hindi husto nga paggamit mabyan paggasto sang confidential funds sang iya sini nga opisina sa Office of the Vice President. Gina-imbitar siya sa Senado, gina-imbitar siya sa sa Kamara. Pero wa niya man ginasabat sa eksakto, no? Kaya hambal niya, isabto niya lang sa proper forum ang nasabit ng mga akusasyon. Ikaron kay para nga masabat niya dalon sa proper forum, which is amo lamang inang impeachment trial. Pero subong nagwa mabyan nga nag-file gali sila ang petisyon sa Korte Suprema para nga punggan ang impeachment trial. Kung madumduman pagid mabya, no, nga si Vice President Sara Duterte ang nagpahayag nga waay sang iban hindi siya mahadlok magsabat kag magatubang sang panumbungon kontra sa iya. Pero ampal sa mga kongresista kung waay sa nadlok kani atubangon niya na lang kag hindi na siya mag-file pa sang petisyon sa Korte Suprema para nga punggan ang nasambit nga impeachment trial. Sunod naman kay Iloilo 3rd District Congressman Lawrence Defensor ati nagapati siya nga hindi pamatian sang Korte Suprema maabyan ang nasambit nga petisyon sang Vice Presidente because nga nagapati sila sa ginatawag nga separation of powers. Hindi pwede mapunggan, no, sang Korte Suprema ang impeachment case batok sa sinuman nga impeachable official sang aton sini nga pungsod. Ang bula subong iya sa karon ara na sa Senado. Ang Senado ay pasa na sa ila ang kaso. Sila na karon ang mag-serve bilang impeachment court. O galing mo naman ni karon ang masadya kay si Senate President Chis Escudero kay hindi siya magpatawag sang pagsinapol ng mga senador ay sunod sa iya naka-break sila, which is baliskad naman ini mabyan sa ginasaad sa aton sining konstitusyon na dapat kung may impeachment case na ginapasaka sa Senado, isa naka-break sila, pwede gihapon nila matalakay ini at maka-convene sila gihapon bilang impeachment court. Kasi karon ang madamo naga-question kay Chis Escudero ay bangod mabyan nga sa mga eksperto sa aton sining konstitusyon naghambal sila na dapat immediately after nga magsaka na ang kaso sa Senado
aktuhan ini kag gilayon nga ipatigayonon ang impeachment trial nga hindi na dapat pa nga i-delay. No delay. Pag-abot dapat aktuhan dayon pero subong niya ulaton pa ni Senate President Escudero nga matapos ang eleksyon kag tubtubagan ni matapos ang ang suna ni President Marcos sa July pa to. So meaning mga Agosto pa ya matigayon nga masuguran ining impeachment case ni Vice President Sara Duterte. So, tama na kalawig-lawig no, kalayo-layo na gid katama. Kay supposed to be dapat nga after nga nabaton na nila bisan pa nga mag-recess na sila ini dayon nga aktuhan ensigida kag patigayonon ang impeachment trial. Ilang taon naton mabyan kung ano naman ay ginapalindugan man niya ni Senate President Escudero ang iya sinimabyan nga ayaman siniya nga paglantaw no kag opinion parte sa pagpatigayon nila sang impeachment trial. So amo ini mabyan ang pila karon ka mga latest nga information angod sa sining impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Sa piyak nga bahin, sa ato naman niya karon mga talulupang doon nga mga balita lokal, mga biyan, nga aton batunon sa mga reports sa ato sining nga mga K5 reporters. May ginhiwat nga peace covenant subong adlaw nga nagatuyo nga mapasiguro ang malinong kag matawhay nga eleksyon sa bulan sang Mayo. Samtang Premier Volleyball League hiwaton sa siyudad sang Pasig sa Pebrero 22. Kag sumuman may duha ka mga estudyante nga nabunan sang kasubong nga estudyante sa distrito sang Molo. So aton mabyan dugay-dugay kuhaon kag ibulong sa inyo ang mga detalye sini nga mga balita. Alas 4:53 ang aton oras. Ini nga bahin sa aton nga pagpangalagan maabyan ginadulong man sa inyo sa kaluwan sang MyTC. Babakura inyo sining nga immune system para makalikaw sa madamo nga mga balatian. Mag MyTC adlaw-adlaw. Kung gusto nyo mangin healthy, mag MyTC alkaline based nga vitamin C. Sa aton nga pagpanumbalik mabyan, aton nang pagkuhaon ang natipon ng mga balita sa aton mga K5 reporters. Makaligad gid lamang ang pila naton ka importante nga mga pahibalaw. Standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komedya. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay,
Importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw. At yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magluhod sa bago nga paglaon. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sa maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Winipiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpapadayan sa akin. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sa maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Maninay Manin. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaghan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-aupong, bangod wala sa bayaay, bisan, ano man na Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maglibong sa bago nga paglaon. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Min-Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Min-Uy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakaiba. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa bawat ikot ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba. Pampatanggal ng pagod, pag-express sa umaga. DTX Coffee Mix, mabibili sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 5:09. El Castigador. Pabalik mabiyan sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Sa aton nga mga soke nga matag palamati ha, hindi gid ka magkalipat, hindi gid mag saylo-saylo sa inyo sining nga mga radyo. Ilansang tutok gid sa 88.7 para nga may tsansa ka mo mabyan
na makadaog sang isa ka box sang DTX Coffee Mix sa okay ka, may kapi ka. Para ini sa mga solid K5 listeners na wala gid silo-silo sa ila sining mga radyo. May chance ka kung malabayan ka kag madakpan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo. May instant nga isa ka box nga DTX Coffee Mix. Sa sining nga bayan mabyan sa aton nga pagpangalagad, i-check na naton ang aton sining nga mga K5 reporters sa natipon nga mga balita, no? Kag mga impormasyon. Diri sa aton sa syudad sang Iloilo may ginpatigayon nga covenant signing ang aton sining nga mga politiko para nga masiguro mabyan nga mangin malinong kag matawhay ang mapalaboton nga eleksyon sa bulan sang Mayo. Check naton ang detalles ni with K5 Ginny Kauyunan. FM Kampiyon Report. K5 Ginny, please come in. So, subong adlaw sa noging patigayon ang Peace Covenant 2025 para sa national kag local election ni K5 son ini ang inisyatibo ang ginpangunahan sa Philippine National Police kaupod ang aton nga Philippine Coast Guard kag religious sectors kag ang mga kandidato diri sa Iloilo City kag K5 sana. Tinutuyang ni K5 san sa aton nga ginpatigayon ni Peace Covenant amo ni ang mahugpong ang mga nagkalain-lain nga sektor sa K5 san, especially ni ang aton nga mga nagapapili para sa 2025 elections nga dapat pasiguro kay K5 san nga malinong, matawhay kag hiluway sa vote bagging ang palaaboton nga eleksyon kay K5 san. So dito ina may mga pila ka aktibidad naging patigayon, may mga sila kay K5 san mo nagapirma abi kay K5 san, may unity walk pa gin patigayon kay ina kag gintabungan sa mga nagkalain-lain nga mga kandidato kay K5 san. To note ang mga major political parties sa Iloilo City nagtambong dito kay K5 san, no, ang Team Uswag kag ang Team Gugma. Actually K5 san do absent lang dito sa among aktibidad ang duha naton kang mga nagapapili sa pagka-kongresista. Wala nagtambong si political aspirant Mel Carion. Amo man si incumbent Congresswoman Jam Baronda kay K5 san due to conflict of schedule. Pinapahayag man ni K5 san sa Commission on Election in Iloilo City nga tanan nga mga kandidato nga nagapapili diri sa Iloilo City ang gin-invite Manila ka K5 sana. So dito isa-isa sila nga nagpirma, naghatag sang ila commitment kay K5 sana nga dapat pasiguro Manila nga mangin matinlo patas ang eleksyon this coming May ka K5 sana. So amon ang K5 sana nga dako ini ang papel sa Peace Covenant naging hiwat kay ng aga ka K5 sana because nga commitment ini para sa mga kandidato nga magapapili para sa local kag national election kay K5 san. So bali ang mga city councilors, no, kag ang mga kandidato sa pagkakonsehal kompleto gid K5 Ginny? Yes, okay, sabi sa both parties, ang iyasang Team Uswag na partido ni Mayor Jerry Petrañas, kag ang partido man ng Team Gugma nga sa idalog ni Congresswoman Jam Baronda. Other than mga konsehal kag K5 present man dito, no, ang mga supporters ang link ang kanya-kanya nga mga partido. Importante man nga kuno hambalin Sir Sino nga dapat miyaraman sa mga partido bra K5 kisa Malanaton kay Pamsan nga ang mas nagapagarot pag ang isang eleksyon ining mga supporters kay Pamsan nga nag-aaway-away para sa ilang mga ginasuportaran ng mga kandidato. Sige. So at least no na patigayon ini K5 Ginny para nga kumbaga may ara sang sang kasiguruhan, no, ang mangin hilway malinong, no, wa isang gamo ang ato sining paghiwat sang eleksyon diri sa syudad sang Iloilo K5 Ginny. Exactly kay K5 san. Sige, madamo gid salamat K5 Ginny.
Sige, ini nga balita ang gyadron sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapika na nagka-detox kapag ni K5 Ray Espeja umalay nga palang gid ang taga Banwa sang Kototan. Report nga gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyan para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. El Castigador. Madamo ang salamat kay 5 Jenny Kauyunan sa kampiyon nga report. Ang case sa Peace Covenant, no? Naging patigayon diri sa aton sa siyudad sa Iloilo. Sa kaupod sa mga nagapapili sa naglain-lain nga posisyon, no? Sa local positions diri sa aton sa siyudad sang Iloilo. So importante ini maabyan nga may mga kasubong sini nga mga aktibidad para bala nga ang tanan-tanan nga mga nagapapili, no, sila mismo komitido man nga mangin malinong kag matawhay, hindi sila maghimo sa anuman nga mga tikang nga makapagamo, no, kag mangin magamo ang paghiwat naton sang piniliay. Kay kun magarot gani kag magamo ang piniliay, although nga ti kada eleksyon, especially sa mga hotly contested bala nga mga lugar, hindi gid na malikawan mabya, no, nga gamit sang kunbla, no, sang kusog, sang pwersa, gagamit sang iban gani, gagamit pa sang mga kalakasan, no, para lang mahaylo ang mga butante nga sila ang butohon. Buto dingon may ara gidya sang ginahimo, no, ang mga politiko, ang mga kandidato nga mga pagpamahog, no, ibanda nagagamit sang kwarta, no, nagapamakal sang boto para lang butuhon sila sang mga butante. Ini man maabyan sa piyak man sang ginahiwat kag ginapatigayon nga mga voters education sang aton sini nga nagkalain nga mga organisasyon, mga grupo nga naga-advocate sang matinlo kag hilway nga piniliay. Hindi lamang ini obligasyon sang Commission on Elections. Okay, madamo man gidaan sang hikutar kag madamo man sang ginatalupangod ang COMELEC, plus pa ang pag-edukar pagid sa mga butante. That is why may mga grupo man nga mga naga-advocate sang malimnong, malimpyo kag matinlo nga piniliay ang naghatag man sang edukasyon sa aton sini nga mga butante. Ang simple lang nga pag-remind sa aton sini nga mga voters, no, isa na mabyan kadako nga pamaagi para nga makuanaton, no, masiguro nga hindi na matiplang kag hindi na magtalang ang aton sini nga mga butante sa pagpili sang mga nagakadapat kag nagakaangay nga mga kandidato. Diri sa aton sa media ginahimo taman na, no, ginaedukar taman ang aton sini nga mga bumuluto kay manti na anad blang kalabanan nga kada eleksyon maabyan may ara gid nga nagahulat, may ara gid nga nagapaabot, no, nga may mahatag, may maduhol sa ila sang sobre nga may kwarta. Kabaylo sang ila sini nga boto. Kay kapila naton hambalon nga ang boto sagrado ina nga butang. Hindi dapat pag-ibaligya ang boto. Amo lang ining pamaagi nga mapakita naton ang aton sini nga gahom, puder, no, bilang mga pumuluyo. Kasi kita yang mga pumuluyo, kita yang mas poderoso, mas gamhanan, hindi niya mga politiko actually. Pero nagasuli because nga may mga politiko nga mga poderoso, mga politiko nga mga abusado. Ginagamit ang ila sini kwarta, ginagamit ang ila sini nga impluwensya, ila sini nga poder para mabyan nga mag impluwensya sa desisyon sa aton sini nga mga butante. Di ang pagpamahog dako na mabyan nga maka-impluwensya sa paghimo sang desisyon sa aton sini nga mga butante. Kasi siyempre kung nahadlok sila da, ano bing desisyon nga maayo nga nilang himuon. So imbes nga makadesisyon sila sang maayo, hindi na lang kahit ang ila sundon amo ang gusto sang politiko or kandidato nga nagapamahog sa ila. Amo man ang kwarta pagbakal sang mga butante
Paano sila makadesisyon sa eksakto kung baklon sila, tagaan sila sang kwarta. Although may mga ginahambal nga, kuha ang kwarta. Basta, butuha kung anong araw sa imo konsensya. Pero nagakatabo bala ini ayhan. So, why gyapon kay Manti? Kalabanan mabyan basta gani sinong nagahatag sang dako nga kwarta kay daw kalabanan naman lang guro nga mga politiko, no? Hindi man tanan nagapamakal gid sang boto. Especially sa sa mga lapit na gid lang ang adlaw sang eleksyon. Daw dira ginadang tinagtiganay kag kinamangay. Tagtiganay sang kwarta para mabyan nga hindi sila pagkalimtan sa mga botante. Kung sino tong may dako yang ginahatag, kaya mo na yung no, ang mas paboran sa mga botante. Kan pa nga gusto man tani nila ang lain yang kandidato, galing kay ang ining isa, mas dako ang ginhatag. Kaya mo niyang ilan na lang nga butohon. Kumbaga daw daw pa dako na lang niya hatag. So muna, no? So hindi nami nga pagpatigayon sa eleksyon kung mag-amo sina. That is why amo ning permi kada tuig kada eleksyon na lang nagakatabo. That is why kada tapos eleksyon anong nagakatabo? Reklamo man gyapon ang mga pumuluyo. Anong reklamo? Kapag sila ba ay maning ato ni nga nagdaog nga politiko man nga kandidato man. Kay imbes nga trabaho kag himo sa mga pamaagi para mag-uswag inyo sining nga lugar, ay isang mihura. Kay nga ang ginahimo yan nila maabyan ang paminsar nila. Paano nato ni paano tani mabawi tong gasto ta nga minilyon sang nakaligad nga eleksyon. Kuway na sila sang paminsaron nga maayo nga proyekto kag programa para sa tawo, kundi paminsaron na lang nila kung paano nila bawion ang ilagin gasto. Kundi way isang matabo nga kauswagan sa inyong lugar. Ang matabo, sila pa maabyan ang nakaginansya, ang mga politiko. Sinong kaluluoy? Mga pumuluyo man gyapon. Magamo sina gani, ang mga pumuluyo nagambal man ba gid, no? Kurakot gid nga klase sang politiko ni ay. Bantayan mo lang, mabawi gid kami pag-abot sa eleksyon. Pag-abot sa eleksyon, amo man gyapon. Taw-tawan lang naman sang kwarta. Pag abot sang pinilay, amo man gyapon butuhon. Realidad ina mga byan. That is why waay isang pagbago. Waay isang pag-uswag nga maangkon naton sining pungsod ang aton sining syudad o kun aton sining banwa because ang amo sina nga mentalidad, amo sina mga byan nga panimuot sa aton sining mga botante. That is why high time na. Ari na kita sa sa malayo na taning ato sining nalabutan mo. Kay digital era na kita. Kaning aton sining pungsod daw para sa iban daw Singapore na. Kaya layo na, pila na katuig man nagliligad. Pero ano nagkatabo? Kadto kabla sa iban nga mga lugar daw ay gihapon sang mihura, no? Kasi man gihapon ti sinong sulod sa laon naton sina. Mga butante nga dalalon sa kwarta kung tapos na eleksyon mareklamo man, tapos pag-abot sang binutuhay way man nagahimo sang ila sining responsibilidad. Kasi ang pagbuto responsibilidad naton ina na makabutang kita sang eksakto nga kandidato or eksakto nga leader nga ang ilay nga himuon amo gyud ang pagpanerbisyo, no? Kag pagdala sa aton nga lugar sa kauswagan. Paano ta na makita nga mo sining nga leader kung magpinakon kita, no? Magpabilin kita sa mentalidad nga kwarta-kwarta lang. So, pumuloyo Pilipino
Abi bugtaw na kita. Tama na lang kalawigon nga tulog sa pansitan. Na kung tion sa eleksyon gani, daw mga bulag na kita kag mga bungol sa pagpili sa eksaktong kandidato because nga na-impluwensyahan na kita sang kwarta, kahadlok, kag kung ano pa maabyan nga mga kwadra no nga mga sirkumstansya nga nag-aapekto sa aton sini nga husto nga pagpili sang husto nga kandidato. May iban man nga mga kandidato nga maayo man tani, no? Gusto gid magserbisyo, gusto gid nga mag-alagad, ugaling kay ti amo na bala, no? Way sang kwarta, way sang impluwensya, way gid abi sang hindi gid kilala. Pero mga nami bala tani mga plano. Pero ini silang hindi matagaan sang chance. Kay ti hambal sang mga butante sinuna siya. Way tani kakilala sa ila. Why na siya naghatag sang kwarta? Why na siya naghatag sang groceries? Hindi tayo magboto sa iya. Without thinking nga ina nga tawo kay tani kay amo na siya mas nagakadapat nga ibutang sa pwesto. Kasi why siya nagapamakal sang boto? Why siya pamahog? Kaya ang ilang yung tuyo is magserbisyo. Ayhan ang musin ang mga kandidato, no? Dapat mo na ang lantaw naton no? Ang ila sinimabyan nga mga kwan, nga mga backgrounds. Amo na gani nga kung kita magpili iya sang kandidato, isa-isa o sisao naton. Lantaw naton ang ila sini nga background. Lantaw naton ano ini siya, sino ini siya, ano ining iyang plano, ano ang sining handom. Kaya kita dapat basi. Amo na ato sini nga dapat nga basihan sa pagpili sang mangin leader naton, mga politiko nga nagapapili sa nagkalain nga pwesto, nga posisyon. Kaya ikon bala naton, ikabigo naton bilang mga pumuluyo nga kita ang no? Tag-iya sang isa kadako nga kompanya. Tag-iya ka sang dako nga kompanya, natural gapangita ka sa mga trabahante. Ano ina nga mga trabahante? Gapangita sila manager, gapangita sila driver, gapangita sila kung ano lang da nga posisyon, no? Dalan lang hardinero, kusinero, labandira, no? Talan-talan nga posisyon. Nag-hire sila. Kung nag-hire kita nga mga tag-iya sang kompanya, ano ba lang aton basihan, ha? Anong basihan sang tag-iya, sang kompanya, sang korporasyon sa pagkuha sang empleyado para nga magpadalagan sa iya sini nga company? Natural ang ila sini nga mga qualifications. Kung magkuha ka manager, natural dapat no, kaintindi sang ginatawag nga managerial tasks. Kung magkuha ka sang driver, dapat kabalogid mag-drive kag maayogid nga nga driver. Ang man kusinero dapat manamit kag magluto. So amo na bala. So dapat amo na ang paminsaro naton, kita ang nagapili, kita ang tag-iya sang aton sini isa kadako nga kompanya. Din kay mo kakita karon nga kung magpadala-dala kita sa kwarta sang mga kandidato, wa ta sina karon kita iya nga tag-iya sang kompanya. Tagaan pa kita sang applicant sang kwarta para siyang pilion. Dibla daw kasi kwake. Mahambal sabi, boss. Ari boss o kwarta, tagaan ta ka kwarta. Ako lang kwa nga driver mo. Pwede man na guro, pwede. Boss, ari kwarta ho. Ako lang bing pili ang mangin manager sa imo sining company. Pwede na abala? Hindi pwede na. Dapat kita iya nga mga tag-iya kita, iya nga mga pumuluyo. Kita yang magpili sa eksakto based sa ila sining nga mga qualifications. Amo nang aton nga lantawon. Base kita maabyan sa ila sining nga mga qualification. So amo na mga reminders ini naton.
sa aton sini nga mga pumuluyo bilang mga butante sa palaaboton nga eleksyon. Isa lang ini mga biyan sa aton sini nga pamaagiman para nga maedukar man naton ang aton sini nga mga butante, mga pumuluyo sa husto nga pagpili sang aton sini nga mga kandidato. Alas 5:30 aton sini nga oras. Standby mga biyan, dugay-dugay, balikan naton ang iban pagid nga mga reports ng aton sini nga mga K5 reporters. May hiwaton diri nga Premier Volleyball League sa siyudad Sampasi sa maabot nga Pebrero 22. Kag subong man may estudyante nga ginbuno. Sang kapaliw man sining estudyante sa distrito sang Molo. Initanan mga biyan, balikan naton makaligad ang dugang pagid naton nga mga pahibalo. Standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Nagilalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh, hindi ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ko. Sabi mga basbo. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Tawag ko, happy birthday. Sana malala ako na pasbo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pagkakas ang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Sport Biotics. Okay ka, may kape ka sa K5. Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5. Diri lang sa kampiyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7.
FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 5:35. El Castigador. Babalik kita mabiyan sa aton sininga pagpangalagad sa palatuntunan El Castigador. Standby kay dugay-dugay magabaton kita mabiyan sa report ni K5 Aaron Rifuyo. Angot sa sining konbla, no, ining subject bala sang bypass operation kagabi, no, dira sa may Trapiche Oton, no. Dati nagbato ini sila sa mga pulis kag ginatiro ang isa ka pulis na pilasan. Tapos nagpalagyo. Subong mabiyan may ara kita sang development. Nag-surrender ining subject mabiyan sa nasambit nga operation. I-check naton sa report si K5 Aaron Lloyd Rifuyo. K5 News FM. Hampion Report. K5 Aaron, please come in. K5 sa ang ipagbanagit sa ng information nga ining si alias Mike ang ining subject sa drug bypass operation kagabi dira sa may sitio Tuburan, Barangay Trapiche Oton nga na-subject sa bypass operation ang nagsungka sa aton otoridad subong nga hapon sa K5 sa ni. Kung sa diin, kag matandaan nga timera sa pulis nga natiruhan sa K5 sa ni kag ti amo ni ang ginaligar nagbato daw ang ining duwa ka target dere sa drug bypass operation sa K5 sa ni. Sa bating pa naman ta K5 sa ni batayan pagin nila ang duga pagin detalye ang sini sa pagsungka sa ni alias Mike nga isa sa mga subject sa drug bypass operation. Sige ka K5 sa ni ang ining flash report nga dulong sa Kalwan sa nga DDX Comics may kape ka na naka-detox kapaka ni K5 Ray SPA Humalay nga palang ginapumuruyo sa Banwa sa Putotan. Kapag sa Patros, K5 Remilo Palik, ako naman si K5 Aaron Rifuyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Ilumilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Flash Report. El Castigador. Madamong salamat K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Sa bantayan natin mabiyan ang dugang pagid nga mga detalye sini. Okay, kun bala ano ang sa diin ini sila nagpalagyo, diin sila nakalabot. Kasi daw may isa pa rin siya kaupod no? Ginapahayag daw pakiisa niya na amo mabiyan ang nagtiro sa pulis, no? Napilasan sa pagpatigayon kagabi ang bypass operation dira sa may sitio Tuburan, Barangay Trapiche, Oton, Iloilo. Yan ang gabayan sa aton nga pagpangalagad, ginadulong naman sa inyo sa Kalwan sa Klinika DTX 500 para sa aton sining nga mga kauturan nga may mga diabetes, mataas ang inyo sining nga blood sugar, sa mga hindi makatulog kun gabi, gina-insomnia, mag-Klinika DTX kamo adlaw-adlaw para nga mangin mahamuok ang inyo katulugon, malayo kamo sa high blood pressure, pag malayo kamo sa mga balatian. Klinika DTX 500. Sa Pia Kabayan Mabiyan, check naman natin si K5 AG Cordova. Ining pagbuno sang duha ka mga estudyante na ginbuno man mabiyan sang Kasubong Manila nga estudyante, no? Sa distrito sang Molo. I-check natin mabiyan ang dugang pagid nga detalye sini sa report ni K5 AG Cordova. K5 News FM. Hampion Report.
Kikipagsani no mayong hapon no kag mayong hapon man sa atong mga tagpalamati no. Regarding bala ka Gina kikipagsani sa natabo nga stabbing no sa tunga sang mga estudyante no tira sa isa ka eskwelahan sa distrito sang Mulo kikipagsani no. So ang involved sini kikipagsani no puro man sila mga estudyante no grade 7 ka grade 12. So duwa diri ang pilason kikipagsani. Bali ang duwa sini nga pilason amo ang grade 7 ka grade 12. So ang natamaan kikipagsani amo ang grade 12 ug gidala sa bahin sang St. Paul's Hospital no kag ang grade 7 naman kikipagsani no kidyas malang ini ang iya nga pilas sa nawala nga kamot kikipagsani. Ano kunong rason kay 5 AJ nga naglinawa ining mga estudyante? So, suno kay Police Captain Ryan Christ Ingot kay Kipagsani no, wala pa sila sang motibo gid nga kung ano ang ginhalinan no, wala pa sila sa matumod dito ano ang ginhalinan sang ini nga pagbinunanay sang mga estudyante kay Kipagsani no. So, ipabati pala natin kay Kipagsani no ang pahayag ni Police Captain Ryan Christ Ingot no, si Pupulis ang Mulo PNP. Sir, ano ito investigation, sir, sa natabo nga stabbing incident, sir? Regarding sa naitabo kanina no mga alas 12 pasado pagkatapos kita pamuhi sa mga estudyante may mga duha ka grupo sa mga pamatanon nga sa lubong ila mga grupo kag nag-away nagkarambulay kag nagresulta ini sa pagkabuno sa duha ka mga estudyante no kag ang sa subong sa investigasyon namon gina-verify pagid namon sa mga CCTV kung sino gid ang una nga nagpagwa sang ilang mga kutsilyo. Total na recover taman ang 4 ka bilog nga kutsilyo. Doon sa ni sila sir estudyante ka? Yes, puro gid sila estudyante sang eskwelahan, puro mga senior high. Kaga puro man sila nabilong sa mga grupo sang mga pamatanon nga mismo sila man lang naka-identify kung ano nga klase ni sila nga mga grupo-grupo da. Din exactly natabo sir ang pagpangguno? Diha lang unahan dampi sa may school nila sa tubang sang may CSWD office dira sa may Laulan Bank kuan. Kay may mga nakakita nga naman og baligya sa mga pagkaon ara sa dalan nga kuan ni sila galagsanay. Amo to nga nag-report sila dahil diri sa kapulisan. Anong gid kuno sir natabo antes ni sir? Bali dito pa lang sa sulod sang school may gamay na nga suyaay kag gamay nga kantsaway. Amo to nga daw nag-init bla. Ti gihambalan sang isa ka grupo ang piyak nga sige lang dito lang ta magabot sa gwa. Amo to nga gihulat sang isa ka una nagwa ang isa ka grupo kag naghiring-hiring maning sa piyak nga grupo kung ara sila das gwa. Pag-verify nila nga wala guro, nagwa sila, way nila makita nga paabot na ganitong piyak nga grupo, amo tong nga galagsanay. Kag nabunan ang isa man sa isa ka estudyante sa piyak nga grupo, kag ang isa man nabunan man sa piyak man nga grupo. Sir, nambal mo duha ka grupo. Anong komposisyon sa kada grupo nila sir? Same ni sila grade level, pareho sila laki, ano sir? Yes, pareho tanan laki no, pero sa isa ka piyak nga grupo ni medyo may edad ni mga senior high. Then ang piyak ni nga mga gagmay nga kabataan daw mga ano pa ni sila kung bag-o mga newbies bala, bag-o nga sud mga first year versus mga graduating, mga amo na nga level. So amo to nga kung makita nyo nga ganina nagkanto di tama ka pa nga gagmay sang mga bata to kag ang ila kontra ang mga dalagko na nga may medyo hinog na bala, medyo mature na kung ilang taon. So kanday sino grupo sir ang may nabunan? Sa mga bata sa gagmay sa mga first year may nabunan nga isa nga kung sa diin gi respondihan lang sang ICER naton kay daw napilasan siya sa right shoulder niya. Okay. Then ang isa man nga daw medyo sa picture officer nga ginpadla sa man left. Hindi ko abi ma-determine kay facing ko sa iya nga nag-interview bla. So ang isa may pilas, then ang isa nga medyo critical to nga naigo gid ato pa sa ospital sa St. Paul's gid. Hindi pa namon ma-determine kay wala pa kami gipasulod sa doktor to kay basi ongoing ang tahi guro pero ga-assure man ang doktor nga on good condition kag unstable naman no. Pero initial din gid pila sa sir?
hindi pa namon makuan ginapamangkot gani namon ang bata kung diin nila na kuan kay gasugid man ang gagmay nga bata nga dako posibilidad nga nakaigo sang iya upod ang iya man lang upod kay natumba pa kuno sila mo pag kuan nila pagbukotay nila. Dre ka ang isa sir ka biktima diri sa side sa mga bata. Ang isa sir diri sa dagko man sa mga dagko. So ang nagbuno sa mga gagmay diri din sa senior high. Oo, sa senior. Nagbuno sa senior high halin man gyapon sa gagmay nagbalusay sila. Daw bali rumble gid ang naitabo rumble incident. So bali ang natamaan gali sir ang ara sa dagko. Yes, ang sa dagko nga grupo kay may naka-witness nga gikatuan sang CSWD si Ma'am Leonora no nga naghambal mismo nga ang mga bata nga gagmay kay nagbato sa dagko biskan nga amo to sila kagagmay kay nakita pa nila nga natumba tong isa ka dako mo kag pag-abot nyo diri kipakita man sang dako nga may pila siya sa likod na agis ang iya tinumbahan amo tong ginakatuan ta subong ang mga witness para ma-justify kung sino gid ang una nga nagpagwa sa mga kutsilyo. So all this time, gani sir, may mga bit-bit ni nga mga kutsilyo mga estudyante? Yes, ara na sa ilang mga bag, no? Kay ang problema tamandara sa school, although gusto ta mag-implement nga dapat may spot inspection, kaso may ginasunod man sila diha nga rulings, kag hindi taman madiktahan ang ila principal. So amo na nga kita as a law enforcer, kutob lang kita mag-provide sang security diri sa gawa. Kay balaan mo ang mga minors dira, ang ginabantayan nila ang pulis man lang kag mga tanod. Kay if ever may tanod kag pulis da nga nakaposte, daw hindi sila gawag pakita sa ilakan dito gid sila sa una-unahan. Pero pag wala, diha gid na ang time nga daw init ila grupo-grupo. Pila edad sir sa mga napilasan sir? Isa ka 15 sa gagmay tapos ang sa dako ni 16. Sir, palito to sa grupo, pila ka grupo, pila miyembro sa grupo sa mga gagmayan, sir? Ang initial nga hambal sang duha nga ato na hold is 4 sila ka bilog nga nagwa. Kag ang nagkadto diri sa dagko man is 4 man sila. Kay ang isa na pilasan, ang 3 nag-upod. Ang atong ari kanina diri sa may nag-upod sa atong dako bla nga duha ka bilog nga ara pa. So 4 man sila. So ang duha kagagmay nagdalagan lang tungod sa kahadlok puro. Sir, who is who? Sino ang nagbuno sa gamay nga napilasan? Ang gamay nga bata ginatudlo niya tong kanina diri nga na-hold naton nga medyo may edad 17 years old na manog 18 na sa subong na March. Ginatudlo niya gid, i-identify niya nga amo gito una nga nagkuan pero hindi pwede ta maka-judge dahil no kung wala ta sang concrete nga evidence. Amo to nga gina-trace naton ang mga CCTV nga makita ang paglagsanay nila kung sino gid ang nagakapot sang kutsilyo kag sino una nga nagpangbuno. Sa dire naman sa senior high, sino ang nagbuno sa senior high? Sa senior high naman, wala man siya sang gitumon sa duha nga nagbuno siya upod kay daw sa ila pagrambulay nga aksyon nga tani niya nga bunon ang gamay daw na hambal sang gamay nga isa nga nadaplis kunos siya nakalihay siya kag daw naiguan mismo sang iya upod ang iya man upod amo nang ina-imbestigaran ta subong kung sino gid nakaigo tung adto sa ospital. So sa subong sir ang ari sa inyong custody? Bali 5 sila ka bilog, 2 ka gagmay, 3 ka dagko nga mga kabataan no. Kagang isa adto pa sa ospital. Kay ang upod sa gagmay nagapalagyo na mo. Kay sa ila guro ka kulba guro nga basi madamay pa sila di sa rambulan na ini. Pero sa subong gina-recover man naton kung anong pwede naton maobra no. Nga at least makahatag man lang sila sa ila statement o ano gid ang natabo. Subong sir, na-identify kung diin sila na bilong grupo kung previously sa mga... Wala pa sa subong, wala pa naton ma-identify kung ano gid ang kuanin nila nga mga grupo kay balaan mo ang mga kabataan da biskan ano man lang na ila kun sa pagtan-aw nila nga amo na niya kung gisudlan nga grupo pwede na niya basta may makaka-feel lang bala sila nga may companion sila amo na nga feeling nila maayo ilang nagsudlan nga grupo kay duha man lang nakaklase sang barkada mo ang maayo nga impluwensya kag ang dili maayo. So daw nabilong gid sila diri sa mga dili maayo nga ang gusto is rumble instead nga ang ila focus ang magtuon ang magpakamayad ng estudyante di daw mas gusto man nila diri sa
dalan nga medyo budlay. Pero possibilities, so yung ginangaangot na to sila sa mga gang, wala pa? Wala pa man ta makakuan kung sa ganggit kay hindi man naton ma-identify, no? Kay pamangkoton pa naton sila kagkuan naton sang testimony ang CSWD kung ara ni sa ilang mga listahan nga member ni sa ano nga mga grupo. Although may copy man kita sina, pero balaan mo ang grupo abi from now and then gaano sila mo ga-recruit, gadugang naman. Hindi man na pwede nga kada recruit nila kada dugang mangayo dahil kita sang copy kay hindi man na nila ma-produce kay hindi man na sila gusto nga i-declare nila kung sino ang mga bag-o nila nga grupo bla na mga kabataan nga nag-join sa ila grupo diha. Sir, for clarification naman sir, at the outset sir sang natabo may mga incidents na in the past nga nagkontrahan na ni silang duha ka grupo nagpabati-bati ni sila kag subong lang ginabi na tabuan nga nagpreparar gid sila para in kaso magabuting adlaw ni may inubato sila sir. Sa subong ginaimbestigaran pa namo no kay daw ang panugid sang mga gagmay nga bataan nga subong man lang ni sila ga init ang ilang mga grupo dito pa man sa sulod sa school sa premises kay hindi taman sila ma-monitor nga diha lang kita sa gilid sang mga pamantan-una na mo amo no nga ang ila hambal subong lang na sila nag-init kay tungod sa suya ay bla sa mga grupo ni. Okay. Suya sa grupo. Wala sa Yes, kay Bansani. Go ahead. Yes, kay Bansani, no? So, amo yan to, no? Ang payag ni Police Captain Ryan Tracinot, no? Ang hepe sang Bolo Penti kasi K5 AJ. Yes, kay ang mga kasubong, ining mga kabataan subong kay daw mga minor di edad pa ini sila. Di ni sila subong na ano na custody. Sa ato pagkahibalo kasi pagsano no turnover pa ini sila no sa opisina sang DSWD kay pagsani no dira sa bahin sang Mulo man. Sige. So sa part ya sang school no mayo ni guro K5AJ no ang school authorities mismo makuan man sang kuan isang pahig nga nagasululod din adra mga kutsilyo sa eskwelahan ano way nila kuan dira ginahugtan ang security sang eskwelahan K5AJ. Yes, kay Pansani, no? Kaginata na itinguhaan natin nga malabot dito ang bayan man sang pilahan pero hindi pa sila maghatagid sang ilang side kay Pansani kung nga nakasulod pala ang mga inganiban nga ni kay Pansani. Kay budlay ni delikado ni K5AJ, no? Mga minor pinagdaan, mga high school student pa lang may mga bit-bit na yung mga kutsilyo sa sulod sa eskwelahan. Tag maghatag ini kasi Pansani no sa kubya man sa pareho nila nga mga estudyante. Sige, so at least mas mayon ni kun makuha naton ang side sang kunasang eskwelahan para kun ang pagit ang ila sining himuon yung mga tikang para at least hindi na masulit ining hitabo K5AJ. Yes, kay Pansani no tingwaan naton nga makuha na ang side mismo sang eskwelahan para nga at least ma-safety man bala kasi Pansani no ang ibang estudyante kag hindi man bala maghatag sang trauma sa mga estudyante nga nagakadto sa eskwelahan agud magtuon no hindi sang mangita sang gapo kay Pansani. Sige, madamo salamat K5AJ. Yes, kay Pansani no ang ini nga balita nga nadulong sa inyo sa kaluwas ng D3 Bayo no para sa ubos ko nila na trangkaso mag D3 Bayo. Kani ka kita base via umalay nga palanggagid ang bugpos nga pumuluyo sang puso asang banwa kaputukan. Nagikan diri sa distrito sang Bulo, ini tika kay PDG ko diba para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko pagkalingawan sa Iloilo, number 1 na kita K5 News 7. El Castigador. Madamo salamat K5AG Cordova, direkta sa distrito sang Mulo. Kaya mo na yung budlay, no? Basta grupo-grupo gani sa mga kabataan, way gidya sa maayo nga padulungan. Kung mga estudyante bala dapat tutok sa pagtuon sa eskwela, hindi ang mga barkada. Kung magbarkada man, siguruhon nyo nga maayo nga grupo, anyo sining sudlan, anyo sining opdan. No, hindi ang mga naghatag sang hindi manami nga impluwensya, ng mga bad influence. So pilion nyo ang inyo sining nga ginaopdan para nga mangin maayo man ang inyo sining alagyan padulong sa masanag nga buwas damlag, no? Iti mga pamatanon naton dapat yung mangin kuan no? Dapat gina-train lang para sa ulihing mangin maayo man nga mga leaders naton.
paano na karon kita makaproduce ang maayo nga mga leaders kun sa lamharon pa lang pangidaron mga labay-labay na yang mga butang ang ginapanghimo nila ho, no? Mga grupo-grupo, mga ganggang kag mga gamo-gamo ya amo yang ilas ni nga ulikdan. Oras naton Philippine Standard Time alas 4:54. Ito lang guro, lipot lang ining paghiwato no nga Premier Volleyball League nga hiwaton sa siyudad Sampasis ining Pebrero 22. Ining bayan sa ato ng pagpangalagid ginadulong sa kalwan sa Klinika D3 Bayo. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat, ubo, sipon, trangkaso, kag para makalikaw kita sa dengue kag iban pa nga mga viral diseases, mag-Klinika D3 Bayo na. Klinika D3 Bayo, D3 nga may virgin coconut oil. Virgin coconut oil nga may D3. Antibacterial, antiviral. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bayo. Ari pagid no sa aton sining mga tagpalamati sa aton sining mga kaki 5 pag nagapadayon ang aton sining K5 dakop ka ilogo mo promo no kung ikaw nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7 kag wala mo gid ginahalin kag ginaliso-liso ang imo sining radyo base ikaw na ang madakpan sa amon nga team mga kaki 5. Kung madakpan ka nga nagapamati sa K5 News FM, magabaton ka gilayon sa isa ka coupon kung din mahimo nga mapasakop ang imo ngalan sa raffle sa K5 News FM Iloilo. Kag hindi lang ina, kung may mapakita kapagid nga mga produkto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Remel Oy kasubong sa DTX 500, D3 Bio, MyTC, kag DTX Coffee Mix, kag madamo pa nga iban, may additional kapagid nga tub-tub 5 ka coupons para nga mas madamo nga coupon, mas maayo kag mas madamo nga tsansa nga ikaw ang magadaog. Kag kung may ara ka na sa coupon natural, butan mo ina sa imo sining ngalan kag iban pagidra maabyan nga mga address mo, telephone number mo, no? So para nga kung magabutan ina i-alerto mo dayon ay mo sining nga cellphone no para nga tawagan ikaw kung ikaw na ang magabutan kag para nga mangin magdaog ikaw dapat nga masabat mo ang tawag no pagkakatatlo na katawag kag hindi mo pagin masabat ati abay na no ihatag naman na sa iban. Kag kung confirm na no nga ikaw ang nagdaog, magapadulo ang K5 News FM Iloilo sa imong nga balay kag dira himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga duha ka dice. Ang dice mayara sa appliances, cash prices, kag mayara ka pa sa consolation prize nga DTX Coffee Mix. Gani pungko lang kamo dira sa inyong sofa, sa inyong sining nga mga plungkuan samtang nagapamati sa radyo. Kaya mula na ang chance nyo na makapasakop sa aton sining promo. K5 dakop ka, ilugo mo promo. This time abyan, check natin si K5 Kim Caloyo sa sining paghiwaton nga Premier Volleyball League sa siyudad sang Pasig. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Kim, please come in. All set, kag excited na ka K5 Sunny ang tanan no para sa igapatigayon nga Premier Volleyball League dira sa may Pasig Arena sa may siyudad sang Pasig sa maabot no nga February 22 kon Pebrero 22 sini nga tuig. Magahampang diri ka K5 Sunny ang pila ka mga kilalaman nga grupo in terms of volleyball on the national level. Lakip na diri ka K5 Sunny no ang Thunderbells batok sa high-speed hitters. Alas 4 sang hapon on the said date upon sa February 22 ang ilang hampang. Samtang alas 6:30 naman sang gabi ang mangin hampang no sang Chocomocho Flying Titans batok dari sa Cherry Tigo crossovers. Amat-amat naman nga nagaabot ang mga players subong adlaw kag may pila ka mga daragway coming from the Facebook page no sa Pasig City wherein nagabot na sa Iloilo International Airport ang pila naton diri ka mga players sa K5 Sun
Kag actually, no, excited naman gid ang mga Ilonggo kay we all know nga damo naman sa mga volleyball enthusiasts kay K5 Sun, especially sa mga eskwelahan, mga nag-interest sa sports kay K5 Sunny nga wherein, no, idol nila, no, pila ka mga volleyball players coming from different teams kay K5 Sun. So they expect na ni nga makaboost pa gid ni, no, sang tawag na sang sports industry o ng sports diri sa may Iloilo kay K5 Sun. And of course dira sa may Pasig abi manami dang ila sining arena kay K5 Sunny, no, nga makapila naman ka beses nga ginhiwatan sa nagkalain-lain nga mga sports activities wherein mga national athletes ang nagpasakop or naghampang kay K5 Sunny. In addition to this, hindi lang man ni para sa mga sports enthusiasts, makabulig man ni in terms of their tourism o kag economy kay K5 Sunny kay gina-expect and syempre kung may mga players lang ang tagpuan, madamo mo dira sa magkadto sa ilang lugar, madamo man sa mga negosyante nga magpagsikang nila sila nga income for that date kay K5 Sunny. So sa February 22 malani K5 game? Yes, kay K5 Sun, no? One day lang ni, pero may, probably may mga events sila, nga mga personal, or may mga bisitahon ni nga doon sila nga mga players kay K5 Sunny. So far, no, wala pa man sila ka post further updates sa ila itinerary diri sa may Pasig City o kung diri man sa may probinsya sang Iloilo. Sige, madamo salamat K5 Kim. Report gikan diri sa News Center kag sa patrol in naman si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag karingawan sa Iloilo. Number 1 na kata K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Madamo salamat K5 Kim Kaluyo sa report. Punto alas 6 na aton sining oras, kulapos nagkikita mabyan sa aton sining pagpangalagad sa aton nga palatuntunan El Castigador. Standby na magasunod ang mga pagbalita sa D3 Bio Evening Newscast. Nagapasalamat gid kita sa inyong pagupod kag pagbakigbahin. Kag gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko sa ngalan ni K5 Enrico Zurita Jr. Sa gihapon ini ang inyong alagad K5 Sunny Sarabia Punay. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM.